Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 4 na. Bulan sang Abril, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? May leksyon na nga makuha ang pila ka mga mataas opisyal sa gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte. Isa ka empleyado sang Presidential Anti-Corruption Commission, si Commissioner Manuelito Luna, sinipa sa pwesto. Ano ang kabangdanan? Kadumdum kamo nga si Vice Presidente Leni Robredo may ara ini pagsulisit donasyon sa paghatag sa personal protective equipment para sa mga health worker, sining karon kontrobersyal, makalalaton nga kagaw, COVID-19. Subong man, ang paghatag sang pagkaon sa kapulisan, soldado, kag pila ka mga frontliner. Iniya, bilang pagbulig ni Vice Presidente Leni Robredo, are karon. Nagpakitang gilas, ini si Commissioner Manuelito Luna. Luya siguro magpasipsip ba kay Presidente Rodrigo Duterte, siling niya sa NBI, siling niya abe o si saa ina, pasakai kaso ang Vice Presidente, hagad saya sa pag-solicit kag magkompetensya saya sa gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte. Diyos disgrasya karon. Nagbaliskad ang paya. Nakalabot ang report kay Presidente Rodrigo Duterte. Sos, sumaka ang kilay sang Presidente. Nya ina siya. Hambalon siya. Hambalon gid. Nga wala na siya konektado sa gobyerno. Sa subong, guwa siya na sa pwesto ya. May tao pareho kay Luna, may tao paglingag gago. Yang ginimo ni Vice Presidente Leni Robredo, wala sala ina. Anong sala sina? Sa mo sini nga timpo subong nga kinahanglanon tatanan nga bulig kag kooperasyon sa tanan nga sektor, manggaran ka man, milyonaryo ka man, bilyonaryo ka man, kung magbulig ka, pasalamatan ina sa gobyerno. Ari sayaw, nag-style-style, siling sang presidente ay kagago. Ay niya nga ihugran di patula ka karon. Puwerte nga kaakig sang presidente niya may tao paglinga buangit.
Ano yang sala sa Vice Presidente? Samo sini nga sitwasyon, subong, samo sini nga kahimtangan, kinanglanta ang tanan-tanan nga bulig. Kinanglanta ang tanan-tanan nga personal nga pagbulig kung may ara kasubra ibulig. Amo ni subong ang tsimpo nga magbinuligay kita, magkooperar kita. Tapos niya, ipaimbestigar ya, pati NBI ginpandaman sa presidente, niya maghinay-hinay kamo. Sa inyo sini, himuon sa Vice Presidente, niya nga ay karon. Yabi si Paas pisto na. Hindi sa konektado si gobyerno. Nga iho, grande patulas siya, nga klase tao, bumaliskad ang paya. Imbes nga magpasip-sip siya, siya ang sinipa sa pwesto. Amo na blakon subraged, pakitang gilas, sip-sip katudo, ari karon sadya. Imbes nga magpasip-sip siya, paapin-apin, kag na may papapil kay Presidente Rodrigo Duterte, siya ang sinipa sa pwesto. Panawag sa niya, baw, may ara pagli, gago sa akong gobyerno. Akalain, bumaliskad, siya pa ang nasipaan, siya pang kinakas sa pwesto. Hala, sip-sip, bigam mo na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas ang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang kalawasan ninyo. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Diri kita. Si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, matawhay klase tao ni kung magsugilanon. Pero kapon nakibota daw medyo akeg siya. Daw nagatag ultimatum ang vice alkalde sa siyudad sa Bacolod. Nga kay ang 57 ka pasyente under monitoring, hindi kitaon. Amot din nagladto, naglagaw, nagpangapi, naglibot-libot, di ka delikado sini, hindi na makita ang mga pasyente under monitoring sa siyudad sang Bacolod. Hindi na sila matipon pa sa mga barangay Health Emergency Response Team nga among nagamonitor sa ila kondisyon. Uy, diyan ka mo nagkaladto. Hindi ka mo agad lagaw. Basi may malatnan ka mo. Inapasiguro pa inyong kaimtangan ano maning nagkalatabo sa 57 nga ni man. Tig-agid. Ang punto na tundri, hindi lang gani ang lawas ninyo, ang dapat ninyo atipanon, kundi nga dapat nga atipanon nyo man kag magkonsiderar man kamo sa mga tao sa palibot nyo, sa inyo pamilya, nga inyo sini masugata, nga inyo masugilanon. Kay kadelikado kadasig maglaton nga daan, sining kagaw nga ni, kabudlay inkwentuhon kay di makita. First time nga daw medyo kasaka-saka kilay ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Siling sang Vice Mayor sa Bacolod, siling ya ini kamo nga 57, sigihan nyo gid. Kung hindi kamo magpakita, tub-tub karong nga adlaw, buwas nga adlaw, Domingo, bantayan nyo bla? Kung di ko kapugong, uruton ko pang lawag ngalan nyo. No, first time nga daw medyo nangutos si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Gusto man, amak mo nga itungtong sa imo obligasyon, ikaw ang ginbutang sa task force, pagkatapos, ang tanan-tanan ginahimo mo, matipanan lang, matipon ini, kag ang balatian kag kagaw, hindi maglapta, pagkatapos madula ka mo ya, agad ka mo ilagaw, kung di ka mo nagkanto, nga posible makalaton ka mo sa ibang nga tao. So hala, siling sang Vice Mayor, sige yan yung kibla, hindi bla ka mo magpakita kay isa-isaon kulawag ngalan nyo. Iklay, porte no? Kung isa bla maglabot sa tion bla nga daw, hindi ka nakagwanta, ang pasensya mo maubos na, kisa ga arangkada ka man mo. Bisan opisyal ka sa gobyerno, kisa ga pangutos ka man. Amak mong tanan nga basol subong inalukdo Manila. Ang sala sang iban sa barangay, do sa ila ginapatong. Hindi na magwantang basulay sila, ari pagido. Umarangka ni tagaay ni. Porte naman ni. Mangalot naman tagkugo ning aton mga opisyal. Ay, kaulugtasan o. Nahala, siling Vice Mayor, hindi ka mo mapakita. Palanago ka mo da kay Buwas Domingo. Kon sigihon yung gina.
iwaragwag kung ngalan nyo, kalahit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Uy, inibalagtayan naman ni. Kaya karong nga adlaw, ang mga barangay kapitan amo ang magabaton sa mga porma. Mga porma sa mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program sa dalom sang Bayanihan Act. Pilang mabaton sa mga benepisyaryo sini. 6,000 karon nga bulan, 6,000 sa bulan sang Mayo. Dako-dako man nga bulig. Pero ang makaangkon kag makabaton sini, ang mga tao bala nga apektadong pala nga buyan sa COVID-19, dala sa ang mga senior citizen, ang may mga depektuso sa lawas, indigent, mga solo parent o kon single parent, mga nagabusong, informal settlers, mga driver kag iban pa. By the way, basi kon makibot kamo kag magreklamo ang mga purpose beneficiaries kag ang nag-apply sa dole sang financial aid, wala na malakip, no? Sining pagpanagtag nga ni.
ti aring paagi. Ipaagi sa kapitan ang purma, kaya kapitan kay balokong kadesin o ang mas nagakinanglan sa iya barangay. Pagkatapos, i-require ini sang DSSD ibalik sa Abril 7 ang listahan nga isubmit sa barangay kapitan kung sino ang dapat tagaan. So, pinsarabla. Ang tagtagan lang kung kahapon gapamati kita kay Pasita Tero sang DSSD, ang tagaan lang 103,568 lang. So, ang populasyon sa Bacolod, 600,000. Ang buot silingon, mga sobra media milyon ang hindi makabaton. Muna siling naton ginapilit ang mas nagakinanglan. Okay na. Kaya pilion ng mga indigent, mga senior citizen, may mga diferensya lawas, kagiban pa. Ang pud pa ko ni na iskandalo. Ini, inasigawom naton nga hindi maiskandalo. Nga 6,000, 2 ka 6,000. Hindi pwedeng ibanan mo bisan sa lapi kay mareklamo ni tao. So 6,000 gid. Dapat magtupa. Hindi pwedeng ibanan mo 500 nga mga 500. Kuala kay mareklamong tao. Ini may specific ka kuan mo. 6,000. Diri naman matuhaw ang reklamo. Base kung may pinilian ng barangay kapitan, kabay pa nga wala lang. Gasalig makita sa aton mga barangay kapitan, nga listahan niya gusto. Kung si Action Henry pa niyang matabos ni, base bala kung siling niya 6,000, kadto ni sa akong pagkaisa, ang isa ni tiyo ko, ang isa ni base bala mag-amo ng sitwasyon, kag maiskandalo naman. Tod may tsansa nga matabo na. Ti kung ako ga kapot sang purmas, ilista ko na. Ti kung ang ako niya parintil ay man apelyido, pwede ko na mabutang. Pero ti bisan himuon mo ini, magwaga po ni nga iskandalo, buwas tamlang, hindi ni matago. Kay kwarta ni init niya mo. Mako na bing tagaan mo na, wala ka balumpia kaya balay niya o. Parinti ni Kap na o, 3 bilog gigitagaan niya. Ti disgrasya gid. Iskandalo naman. Ti kabay pa nga, sa sininga panahon, hindi na kita anay magagad himo sa mga bagay nga maiskandalo pa. Tagaan ta tsansa nga ang bululigan dapat buligan. Kag ang iya ni Juan makadto kay Juan, ang iya ni Pedro, iya ni Pedro. Hindi kay ang iya ni Pedro, batunon niya, ang parinti ni Pedro makabaton pa, ang apo ni Pedro makabaton man. Tido hindi amo. Inablang niya ti parinti ko niya. Abi mo tatagalan niya tal. Hindi man kami pareho apelido niya. Hindi man nagrubalan. May skandalo ginaya. Isa ka barangay kilalahay mo. Mas lang niya kabaton ka to 6,000. Ya kami wala. May kay mo ya kay nablos ka ni Kam nakabaton kay mo. Kabay pa nga hindi matabo. Kag hindi naman maiskandalo por Dios por Santo. Abi gusto na. Ato bangon tang problema subong. Bululigay ta. Kooperasyon, kag tanan-tanan, buligan tani nga matapna kang COVID-19, kay kita mangyapon ning makaantos kung hindi ini matapna. Kag kun ang iya ni Juan, ihatag na kay Juan na. Ang may kulukarta na, wala man nagapangayo ya. Kung bulo bastante kas mga buhi mo, ihatag na sa mga pigado, mas naga kinahanglan. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 52 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo
sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na. May isyo pa kutani kita. Hindi lang pagpalakpak, dayaw sang mga pumuluyo sa mga frontliner naton, ang mga nurse nagtulo-tulo man luwa nila sa kalipay. Amo na ya. Dayaw naton ini sila kay amo ini sila mga frontliner, nagtaya sila kabuhi para lang paano mabuligan ay ibang din nagkalamatay na kay sila giniya ang nagatubang sa pasyente ti nagbatyag sila kalipay gid sa pagdayaw sang pumuluyo. Amo man lang imuon ta sa aton mga nurses, doktor sa dire sa Negros kag Bacolod, tagaan taman sila sa bisan paano pagdayaw kag kalipay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,